Kag sa number 1, personal nga gin-inspeksyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang water treatment facility sa Bacolod Bulk Water Incorporated sa Banwa sang Musya nga sarang makahatag sang supply sang tubig sa 100,000 ka mga pamalay. May report si Romeo Subaldo. Peak sang El Nino phenomenon sang summer sang 2024, tuman kaninit sang supply sang tubig hindi lang sa Bacolod, kundi sa iban pagid mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Dito kag nabuligan sang Mayor Sadto kag Congressman na sa karon nga si Abby Benitez nga mapangitaan sa pamaagi nga makapasulod sang supply sang tubig ang Bacolod Bulk Water Incorporated o kun BBWI sa Basiwa Prime Water nga amo ang water utility company nga nagadistribute sang tubig sa Bacolod. Aminado ang kumpanya nga subsidiary sang Tubig Pilipinas Group Incorporated nga ginbudlayan sila sadto sa right of way para makadulong sang supply sang tubig sa mga residente sang Bacolod. We've encountered numerous problems with the plant that you see before us today, primarily because of right of way issues as it spanned 12.5 kilometers connecting Murcia municipality all the way to Bacolod. And it was during this time wherein we incurred delays, but we took it as a challenge and an opportunity to better our technology, learn from it. Pero natigayon ini kag sang October 2025 makasarang na ang BBWI nga maka-inject sang 50 million liters a day nga supply sang tubig sa Prime Water o galing wala ini ma-maximize suno sa kay Bacolod Congressman Abby Benitez. 50 million liters a day nang gina-produce nila. Ang capacity niya. Capacity. No? Ang problema lang, hindi, they can increase ko, no? But hindi pa kasarang patulong sa prime water ang pipes nila. Basit naman gagamay or may mga kinarlan sila i-adjust. No? So, Pila pa lang, So pila lang ang ginakuha sa so, prime 40 plus pala niya ilangan ginapadala. 40. Kaina, personal ini nga gin-inspeksyon ni President Ferdinand Marcos Jr. Para sa presidente, isa ini sa pinakadako nga water treatment facility sa karon sa Negros Island Region nga dako nga bulig para sa long-term water security sang Bacolod. Sarang ini makaproduce ang tubtub sa 25 million liters a day sang tubig sa kada adlaw o kun 100,000 ka mga pamalay ang madulungan sini sang water supply. Para sa presidente, ang ini nga proyekto nagapakita nga kung nagabuligay ang pribado nga sektor kag ang gobyerno, ang komunidad amo ang nagabenepisyo. It is an initiative that represents sound infrastructure planning and responsible investment in our country's future. As we all know, water is a precious resource that sustains our health and our life and enables economic activities. When water systems work, progress flows. The Sumag Water Treatment Plant is a clear example of how the public and private sectors can work together to provide solutions. 1.5 billion pesos investment ang iningo project nga funded sa Climate Fund Managers, DBP, kag ginbuligan ini sang water treatment and automation technology sang Watermatic International, isa ka Israel-based nga company. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.